Sa Plaza Santa Paz, Capiz, nagahari ang kahamutan, kagatahom nga nagahatag sing kalinong, kag kahamungayaan sa kada nagadulhog. Ini nga lugar isa ka hub sang kultura, kag kasaysayan, diin nagahiwat ang mga pagdilipon, mga seremonya, kag mga pamilya nga nagapalibog. Sa kadalawas sang katedral, kag nagalibot ang mga tanom sa palibot. Nagatanyag ini sing himaya, kag kadalagan sa mga nagabisita. Ang plaza, isa ka lugar nga nagadala sing bugana nga mga kigayunan para sa paghampang kag paghiwat sa mga aktibidad sa komunidad. Sa tunga sini, nagahalin ang katedral nga nagapahayag sang pagtuo kag paglaom sa kada isa. Ang mga tambayan kag duog sang palibot nagahatag sing kalinong kag komportable nga kahimusan para sa mga nagatipon kag nagahulat. Sa Plaza Santa Paz, makita naton ang mga lokal nga produkto kag mga prinsipyo sang kultura sang Capisnon nga nagapadayon sa mga kahumot kag kahanglangdons sang palibot. Ini nga lugar nagahatag sing gugma sa mga nagadulhog kag nagapahanumdom sa aton nga tanan kita may bahandi nga kahinahanglan, pangalagaan kag amo dapat pabugal. Ang Plaza Santa Paz. Madamong salamat.